Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes fit sa 13 na bulan sang Oktubre tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tunday-dayon para karon nga adlaw. Oy, ang nagapaabot eleksyon sa barangay kag iske hindi na madayon. Ginunuan na ni Presidente Bongbong Marcos nga ipaiway ang eleksyon sa masunod nga tuig. Presidente Bongbong Marcos nga hindi ako magpasilabot sa kaso ni Dilima sa korte. Anong natabo sa komentarista sa Iloilo to nga dinamukol to siya? Dali man nga nagarangkada ang Commission on Human Rights. Areho, ay makakululba man nga balita lokal, 112 kuno ka water refilling station sa Bacolod nagaoperar, wala sanitary kag business permit. Uy, base ko ng tubig naging baligya nyo, pinatubod nyo lang sa basiwa, akalain. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton Action Radio Philippines Standard Time Lasay 38 na. Ga kumud-kumud ang iban, labi na gid ang hindi konforme ya nga ipaiway ang eleksyon. Ang mga abogado, ang pila ka mga abogado daw nagapangyambi bangod kay ginlagdaan ni Presidente Bongbong Marcos nga ipaiway ang eleksyon. Pirmado na bilang lahi ang pagpaisol sang iske kag barangay eleksyon. Te, ano ining matabo, medyo relax anay ang kampanya pero sige-sigiha lang ang pagpulok. Kamusta, libot-libot, yuhom-yuhom. Kay sa masunod nga tuig, sigurado dayon. So, ang matabo sini, ang tanan nga incumbent nga barangay kag iske nga opisyal magapadayon sa ila trabaho, tob-tob mag-abot ang eleksyon. Kag may mapilian nga bag-o nga mga opisyal sa barangay kag iske. Da kamo, steady pulso kamo da. Samtang hulat naman, ang daw gakatol ng dapadapa nga magpapili kapitan kag sangguniang kabataan nga opisyal. Te ang termino suno sa balita sa mga bag-o nga mga napilian sa masunod nga tuig nga barangay kag iske opisyal magasugod sa ugto sang Nobyembre 30 tuig 2023. Amo ining matabo. Ting iba naton nga mga utod, luyag ya nga magreklamo petisyon ti ang ila sinidangtan sa petisyon sa Korte Suprema. Ti ugaling kung ipasaka ta sa Korte Suprema, Oktubre na subong, Nobyembre na sa masunod nga bulan, Disyembre 5 gintalana nga eleksyon supposed to be, alang-alang na. Hindi man na pagkamul-kamulon sang Korte Suprema, kay man ang gaduso sini, Kamara, Senado, kag ang nagpirma si Presidente Bongbong Marcos gid. Wala na mahimo, ipaiso lang eleksyon, pero sa nasiling ko, hindi magdula sang paglaom. Sigiya lang kampanya. May panahon pa kamo nga isa katuig sa kampanya. Pag-abot sa eleksyon sa barangay kag iske. Wag kang na siya. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi-permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli, kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana Philippine Standard Time, las 6:46. Na tandugon ko lang makadali ini kay manti katapo sang media, isa ka komentarista dito sa Iloilo, di namukol sa iya.
Amo to nga dali-dali ang response team sa Commission on Human Rights ginpadala gud investigaron ang pagkastigo sa isa ka komentarista. Ang komentarista sa DYRI ng Radio Mindanao Network ay pagkatapos sa programa amot ano natabo yang may mga pila ka mga personalidad nakabunit pa dinamukol siya porting bukol nga naangkon sang komentarista. Ti may lang gani kay bukol makupos lang ni. Sang iban iya, ang iban ginalutanggid, ang iban ti pasakaan kaso libel. Amay na lang ng libel kay wala ka bukol. Ti ang punto naton dire nga kung daw medyo nasapla kamo sa pila ka mga isyo, pwede man pasakail ang kaso. Hindi lang pagkastiguha. Ang iban gani sobra ginalutang pa. Amo na iya ang trabaho sa katapo sang media. Komentarista ka, may matapakan ka, ang minos mo nga balatian, kundi libel, lutang. Balagid ang sentensya sa imo. Ining may mga tao nga matapakan mo bla, labi na gid ining mga politiko nga portigid ka mga porting puder. Ugali ang isa na siling ko na. Kung ikaw katapo sang media, komentarista ka, kuidaho ka man nga magtandog personal sa mga individual, sa mga pribado nga mga tao. Pwede mo na matandog, maisyuhan mo ang mga politiko kay ban ginaswilduhan ina sila kita ang nagaswildo sa ila. So, hindi dapat mangin onion skin sila. Pero hindi kita magtandog sa mga personalidad, pribado nga tao. Kaya na madisgrasya kita. Hagan-haganon taman sungad tayo. Kisa ga siling ang iba naton nga mga utod yaba ano abi niya kay ang sungad ni so and so hindi magwanta. Pwerte mamuyayaw, pwerte kon humanos personal na. Hindi taman pagpataman. Kay kon personal ang ihanos mo sa tao nga pribado, ti may kadisgrasyahan ka dira. Kung iakusar ka, madutlan ka por sigurado, kay manti, pribado na siya nga tao. So, may ara kita sang pagsulundan sa KBP. May ara kita dira dapat tumanon kung ano nga mga tinaga ang pwede kag hindi pwede. Hindi ka makapamuyayaw, hindi ka makahambal sang pila ka mga binastos nga tinaga. O galing, tiga kalipat kita kung kaisa, kisaga tuon man sa bungol sang pila naton ka mga nagabantay sa trabaho sa media. Labi nagiging politikasos, pwerte ang mga tinaga nga hindi pwede, ginagamit. So, halong lang kita. Medyo kuidaho lang na magsakit kita balatyagon sang aton mga kauturan. Pero, sa nasiling ta, hindi naman rason nga ibutang nila sila kamot ang ustisya. Hindi kakita niya nga programa ang pobre, pagwaya sa estasyon, dinamukol gila yon. Si Florencio Herbias, amo ni siyang programa bala sa Banwa Binagbinaga, dito sa Radio Mindanao Network, binantayan pagwaya. Postdakan dayon, may lang gani kay inumol itsipa lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
Nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsige complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitino. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55. Makailintriga nga balita niyo. Kon wala madiskubrihan nga may kolera ang syudad sa Bacolod, wala man nadiskubrihan nga 112 ka water refilling station sa syudad naga-operar wala sanitary kag business permit. Kay delikado no? Amak mo kon kamo suki ninyo ini, wala gali saya sang garantiya nga ang iya tubig matinlo kag wala business permit base kon sinalod yung lang nasa basiwa kag ibutang sa ginabaligyan nga ay huo daw ginakulbaan ako sini nga balita. Kay man ni ang basiwa subong hindi naman magamit ang tubig niya sa inom. Kay ginakulbaan ka na nga basi hindi matinlo, nagadubleng gasto ta. Sang una ya basiwa pwede maimnan. Ambot silingon niya pag inom mo tapos mukaon, salod ka sa gripo, okay na. Subong ya wala na ginagamit ng tubig sa basiwa. Ginagamit na lang para panglaba, panghugas kag iban. Ang tanan gagamit na, gabakal na. Sinibalang ginatawag nila nga daw
nasulod na kuno sa matinlo nga sulodlan, kampyon na nga klase tubig. Pero tilang tawa, sus daw kinulbaan ako kapon pag sila nga dusi, base kon isa ni sa ila, suki nyo? Nga amo ang gadulong tubig sa inyo? Base kon ginsalod nila kung diin na? Ay kadelikado, kabudlay sini. Kinahanglan ang aton City Health maghimo sa nagakaigo nga tikang, kag ipasiragi di, hamak mo nga 112, ti ka damo-damos makulod di ginasuplayan sang mineral water. Mineral water nga wala mineral. Ti kihadlo ka na mag-inom sa basiwa mo. Kundi bakal ka na lang sang mineral water. Kung magsiling ka nga mineral water, wala na mineral kay kapila na i-process mo. Di pero mas delikado pagid kung wala sang sanitary kag business permit. Base niya kung tukod mo ta negosyo, salod lang ta sa basiwa, pagkatapos i-deliver sa suki mo. Di kundi disgrasya kita. May lang yapon kung sa basiwa, kung sa iba na bikinando sa kag kundi siya daling patubod, kag deliver sa mga suki, ay delikado ni. Hindi lahog-lahog ini nga balita. Nga kinahanglan eksiduhon gid sa ngaton gobyerno. Inom kita base kon di nagalin ina nga tubig, kiti wala siya business permit mo. Wala siya sang sanitary kag business permit. Yung silingon, duha-duha, kundi niya na ginsandok, di niya ginsagob ang tubig nga i-deliver sa tagsa naton ka mga puluyan. So extra na pagalong, basi kung mabiktima ka mo, sining nagadulong tubig nga wala gali isang sanitary kag business permit. Delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Siyon ganida. Mangkot ko sa bulan sang Oktobre sa masunod nga tuig. Okay na? Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition no pod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.